Yes, Action Marlon. Yes. Salamat, kid. Mhm. Pasalamat ang type na maka Pwede balay ka po yes ng mga officers. Aha. Sige. Sir, istoryahan ta drug testing nga kon padalban tagid ang katuyuan para may baluan kung ang tawo nagatake sa illegal nga droga o kung wala. Tikod sa gobyerno ginapatigayon ang pinakatinutuyo para mangin drug-free ang workplace. Sa inyo sa Paris, may ara kamugin kasugtan nga pagpatigayon sang drug testing galing ang tawag is voluntary. Una gid sir, paano ninyo naisugtan nga magpa-voluntary drug testing ang pila ka mga members nyo? Sang Friday, nagimo kita sa aton regular board meeting kag isa-ina sa mga agenda, no? Kay kabalo kita sa mga kalatabo sa mga LGUs. Ah. Nga may mga nang positive nga mga empleyado nga ara sa gobyerno nga serbisyo. Aha. So ginaprobahan sang board of directors sang PACE bilang mga representative kita sa aton mga kaupod nga mga empleyado, Mhm. provincial government nga mag-voluntary to express our support kay kabalo ka ag sina may mga report na nakalabot as per interview sa aton provincial administrator. Aha. Hindi lang nagayos kag may mga empleyado kita nga membro Mhm. sa aton organisasyon nga nagaduso Uy. kung aton ina ma daw bilang sabat bala. Mhm. That is subject to be proven pa man nga mga report. We as officer, we will set an example sa ato ng mga kaupdanan, Mhm. no? To volunteer ourselves. Isa ini kadako nga lihok ang ato ng mga upod nga bilang board of directors ang aton union. Mhm. Hindi lang sobra kami 3,000 ka empleyado ang members ng PACE is 2,200 all over the province of Negros Occidental. Aha. Ti karon kung kami mismo nga opisyal dira, hindi mangin modelo, hindi lang sa Negros Occidental nga mga empleyado, kundi sa bilog ng mga LGU. Mhm. So we answer the call for example, di ba? Action Matlon. Aha. So we submit ourselves voluntarily. Okay. Hindi isa ini kada ko nga panghangkat, Mhm. kung ikaw ara dira sa sinang sa mga report, una mo sa hanay namon bilang opisyal. Kaya Aha. kabalo ka bilang union officers, we must be accountable sa ato ng mga giho, ti kalaway man la karon kon masuspitsuhan pa kita. So on Wednesday, we let our staff nga mag-coordinate sa isa ka drug testing diri sa accredited drug testing sang Bacolod Mhm. to submit ourselves voluntarily for this drug test. Okay. Pero sa inyo, sir, mga opisyalis kag members, mga pila na sa isip nyo ang nag-commit nga mapadrug test this Wednesday? Sa pag-board meeting namon, ang present sa board of director, as I have said, 8 kami, no? Kaya Mhm. may isa ka unlit, so may 2 ka hindi bla present. Aha. So kami nga 8 sa Wednesday, so willing kami through our board resolution nga mag-conduct sa drug test. Aha. So kung may aragid man nga mga board nga may trabaho bala nga hindi ta pwede bala sila ka famous sila ng trabaho. Mhm. So we will follow the same. So kung hindi ko man sa Wednesday, but for me as the chairman of the Progressive Alliance of Capital Employees, aragid ko sa Wednesday. Yes. Kag, sir, tub san one ang voluntary drug testing? So we will complete our new set of officer this week. Mhm. Kumpito ko namon ini. Aha. Tinguha namon nga kung after sine kung ano gid man ang resulta
So makita na guro sa aton nga provincial government na ang aton intensyon kag ang suporta sa ila programa sa nga dapat kung gobyerno kang empleyado wala nag-intra. Okay. Drug testing, syempre may drug test kits. Kag ina nga test kits, dapat baklo na siya. Sabayan sa Okay. gasto, sir, iya ini ka PACE, pondo, or iya ka provincial government? Sa bilang board of director, the PACE will iyasang PACE ini nga pundo ang atong gamiton. And actually tag 250 per test kit na ang ang gidpakanbas na nakagina. So kung tanawon ta, isa ini ka gamay lang nga kantidad pero importante ang salig sa aton. Ini sa maghalin sa pundo sa aton organisasyon. Okay. Are, sir, magsiling kita voluntary, wala pilitay, kundi ang gusto lang. Ang istorya, sir, magamuni, hindi gid malikawan, no? Damo gid sang nagasiling nga kon voluntary, do matupa siya sa ginatawag nga useless, bangod ang nagapa drug test basta voluntary, laban-laban na resulta siya na balana mismo sang nagapa drug test nga negatibo. Ano ang reaksyon mo sa ni Sir Ruben? Ang challenge siguro kung wala kaya simple lang na kung wala kaya sala hindi kaya madlock mag-presentar sa imo kagulingon. So kung sino gid man nga board of directors sa amon nga hindi magpa-practice ti ara sa iya ang benefit of the doubt. So dira ta makita nga gina-open ta ini nga voluntary. Hindi niya hindi niya kabalo ka kung official ka Action Marlon. Masubo na kung gitsa kung di ikaw gid ang unang sampulan. Paano ka makakampanya sa imong mga kaupod? Amo ni ang atong programa kung ikaw mismo ang hindi mag-submit. So we will show amo ni ang kapakita nga ginapakita sa atong paggulingon nga nang sincero kita. By the way, sir, ang miyembro sang PACE, dala man ang mga JOs kag COS? Hindi. Ang atong membro, ang mga regular kag mga casual employees lang. Okay. Aring question, kung may mga GO kag COS na gusto magpa-drug test, okay lang? Okay lang. Kaya actually, may plano kung may programa ng atong provincial government. Lagin pa sa payag sa atong provincial administrator. Ginopen to ang bidding sa mga drug drug kit. So gasuporta kita na. Hindi lang buti nga kami nga casual ang regular. Mas ayogid nga para sa atong tanan. Pero hindi masarangan sang presya nga i-shoulder sa kung maka-counterpart kita dira. Paglamat kita. Pero kami nga mga opisyal, kung walo lang kami o kung 11 o kung 10 ang willing, kaya niya sang pundo sa atong organisasyon. Bilang chairman sang PACE, anong mensahe nga gusto mo ipalabot sa iban pang miyembro niyo, Sir Ruben? Ang aton nilihok, hindi lang ni sa kung ano nga bagay, wala kita diri na personal nga mga kaupod naton. Ang aton diri para ini sa pagbindicate man bala sa aton mga government employee. Nagaserbisyo kita sa gobyerno, panawagan ini bilang inyo ginbutang bilang chairman sa aton organization, kung kita ari diri sa aton pagserbisyo sa provincial government, we will support the programs and whatever activities nga ara sa aton organization. Suportahan tayo ini. So kabay pa kung may aragin man dira sa aton nga may mga problema dira ti wayta siniga personal ta ila. So bilang pangulo, ang aton niya panawagan nga i-submit naton sa paagi sini ang aton kaguling. Salamat kamayong gabi. Salamat gid, sir, kag kamayong gabi. Action Firing Line. Ang chairman sang nagbalik nga chairman